Ini ang two-wheel tractor nga made in Bacolod. Isa ini ka traktora nga duha lang ang goma. Mas mahapos dalon, mas magaan, kag mas barato kag mahapos i-maintain. Ini ang gindesign sa mga estudyante kag faculty sa Technological University of the Philippines, Visayas o kung TUPV nga ginpondohan sa Department of Science and Technology. Ang RU Foundry and Machine Shop Corporation amo naman ang nag-fabricate sini. All local, halin sa pag-conceptualize, pagkadto sa fabrication. Gin-turn over ini sa mga mangunguma sa idalom sang Small Farmers Association of Abuanan, Dulao kag Atipuluan o KONSFADA nga nakabase sa Bago City. Kadungan man sang ika 52nd anniversary sang RU Foundry and Machine Shop Corporation. Sunod sa campus director sang TUPV nga si Eric Maluoy, gindesign ini nga mahapos lang gamiton para sa mga mangunguma. Kag ang mas maayo pa gidiri kay mismo ang mga mangunguma ang makasarang magkaayo ing kaso nga magkadiperensya ini. And you can see already the advantage of mechanical. Even though the efficiency is a little bit lower than the mechanical, pero this is plug and play. Ang farmers can fix this. Hindi nila maubra. Tapos hydraulics na, hose lang islan lang ang oil, islan lang ang motors, and that's it. Unlike mechanical nga you have to overhaul and you have to go to the machine shop and then maybe at some point in machine shop. It takes a lot of time and money, but this one is plug and play. Not only that, the ease of operation. So, smooth action lang for forward and reverse. And you have a motor for independent torque delivery. Buti gano'n, tight turn sa kampo pwede ma-reclam. Ang SFADA amo ang organisasyon sa mga mangunguma sang bago nga nangin benepisyaryo man sang pandayan nga ginhatag sang DOST kag himo man sang RU Foundry. Gani kun magkadiperensya ang two-wheel tractor sa dalayon nga paggamit, masara nga na ini nila kayuhon. Kay man ang mga mangunguma ang gin-training man sang TUP kag Central Philippine State University o kung CPSU kung paano magamit ang pandayan. Plus, may training pa sila nga nakuha gikan mismo sa RU Foundry. Hindi lang equipment ang ginhatag sa ila kag pasilidad. May ihibalo nga ginhatag sa ila kag hindi na ini madula. Sunod sa kay Ramon Oy Sr., ang founder sang RU Foundry and Machine Shop, mas maayo kon ang mga mangunguma matagaan sang pandayan para sila na mismo magkaayos ang ilang mga gamit. Hindi na sila magkadto pa sa machine shop nga kung kisa malayo pa sa ila. Kag hindi na sila magastos. Pero kung sila na mismo ang magkaayos ini, magamit pa nila ang kwarta sa iban nga bagay para sa ilang mga pananom. Ang ining project sa mga ginimo sa DOP kag DOST in cooperation with us is just an option of what we have done before. What we did was we put up a pandayan. Ang pandayan is one of the source of income for our farmers. What is a pandayan? Pandayan, naksdate na siya nga maubra ang farmers sa mga basic tools initially. That is what we call first Pandayan 1. Sa Pandayan 1, basic tools anay. Then, of course, the government had given a lot of equipment all over the Philippines na wala sa support services. So, they lack equipment. So, kung ma-breakdown ng equipment sa bukid, it will be brought down to the town properly 15 kilometers or more. It will be very expensive for the farmer to have it repaired. So, putting nga pandayan in the rural area, well, the farmers will be the one that will repair the equipment that was given by the government. Now, isang kabagay. That's the first level, repair. Make rado, mga tagad, and so on. Second level would be to make already equipment like this. So, kung makimo yung farmer natin sila later on, you will generate their income. And most of the farmers are working in the morning. In the afternoon, wala sila obra. So kung butangatan sila pandayan, they're going to have an additional income. Dako ang pagpasalamat sa mga mangunguma kay pinaagi sa sininga two-wheel tractor, mapadasig kag mapahapos ang ilang nga trabaho sa talamnan. Mapalipot ang oras ng trabaho ng farmer. Mapalipota, sir. Mapalipota. Tungod sa una ako nag-arado kasi sa hektarya, isa ka 3 ka adlaw. Subong, sir, taguri lang ni kung may ara kasi sini nga amo sini nga mga machinery. Oo. Ano man ba mo kay kamo na pilian inyong organisasyon? So dako gid, sir, ang pasalamatan ko una sa Ginoo, una gid sa Ginoo. Kag sa mga tawo nga may ara balasang kaalam kag abilidad sa RU, sa mga sa TUP,
ila binagit sa DOST nga nag-fund sini, nagatag sang fund sini nga ma-materialize kag mangin mapuslanon ini kag amon mabaton. Amon na sir. Kabay pa nga hindi lang diri magdulog ang aton sini nga pag-inuptanay, ang amon pag-inuptanay kundi may ara pagid kay simpre nga pakadto kita subong sa mga modern technology. Pakadto kita so maupod kita. Suno kay DOST Provincial Director nga si Engineer Alan Francis Daraog, pinagi sa teknolohiya, mapangitaan sa solusyon ang problema. Ilabi na ang iya sa mga mangunguma nga nagahimakas para makaproduce ang kalanon para sa mga pumuluyo. We also hope that our existing pandayan ng bayan, so pangaduhan is FADA, here, no, can also play a role in fabrication and repairs. On behalf of the Department of Science and Technology in Negros Island Region, we commend the Technological University of the Philippines, Dr. Eric Maluoy, and staff, the Technical Working Group, for the rigorous engineering works, and we thank all cooperating agencies for proving that when science, technology, and innovation, and local industries, RU Foundry Machines and corporations especially, collaborate, we create solutions that directly uplift the lives of our people, especially our farmers. Nako ang pagpanghangkat sang RU Foundry sa TUP Visayas nga mag-design pagid sang tractor nga this time di remote control ini para mas mapahapos pagid ang paggamit sini sang mga mangunguma. And I'm also challenging TUPB na ang equipment natin should all next time around remote control na. Why, how come people does not want to go into farming? Nakita mo si farmer kung aga sa kwan. When we were coming here, nakita naman yung farmer kasunod sa karabaw, nagaguyod ang karabaw sa galubong sa lupa. Kabudlay ng obra. Why don't TUP and other engineers here design remote control? Si farmer, kapamahaw sa tungkol niyang switch, naglagan na itong power tiller sa uma. Ang panahon sa balaya, human ang obra. I'm challenging the director here, no? Come up with a new idea. Maybe, next time, magbalik ka muli, remote control na ni siya. Antes magtakop ang program, may pangpaswerte pa si RU. Bangod 52nd anniversary, tanan nga guest kag nagtambong sa kahiwatan, nakabaton man sang 50 pesos. Pinta lang kay 50 years pa kami. Kung magpag-100 years kami, nagpag-100. Kung imot mo ata kami tag 50 pesos. Pero remember natin na ito, 50 pesos na kada isa. Ang mga mangunguma ang magaserbi nga tester kung may dapat pa bala nga i-improve o kung islan sa sini nga two-wheel tractor. Ining ila i-feedback para mapangitaan sang solusyon. Kay basi madugangan pa ini kag maiban pagid nga mga mangunguma nga makabenepisyo man diri. Nagapakita lamang nga basta ang gobyerno, ang academic kag private sector nagabuligay, ang mangunguma ang winner.